Mga kapuso, para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangingkopod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, kay mga puso, madamo gid nga salamat. Samtang sa Negros Occidental naman, Nobyo, sa babae nga nasapwan patay sa bayan sa Talisay City na Tokiban, nga kaupod sang biktima antes ang insidente. Testimonya sa Nobyo, makabig nga dakong bulig sa imbestigasyon, suno pa sa kapulisan. Yaring balita nga aton gintatog. Ginadula na sang Talisay City Police ang anggulo nga posible pagpang-scam ang rason sa pagpatay kay Carl Kimberly Gabi nga nasapuan sa kilid sang dalan sang barangay Matabang, Talisay City sang Enero 12. Ginauyatan sa kapulisan ng kopya ng CCTV footage nga nagapakita nga halin sa isang establishmento nakaangkas ang biktima sa Nobyo pila ka oras antes ini nasapuan patay. Base sa testimonya sang nobyo sa kapulisan, ginangkas gidman sining nobya sa motor apang ginaalegar may ginbaisan sila rason nga nagpanaog ang nobya. Kag wala pa nahibaluan kung nagpauli ini sa barangay Mandalagan, Bacolod City. Wala nagpadulong sa ila balay. Personal circumstance na nila, sir, nga daw medyo may ano lang sila, away. So, amo lang man ang reason, sir, nga wala siya nadulong. May mga dugang pang impormasyon nga ginakuha ang kapulisan sa nobyo sang biktima nga ginalantaw makabulig sa dalagan sang imbestigasyon. Based sa aton investigation, kagang ginpang saysay sang iyang boyfriend, pareho gagwa. Approximately mga 6 hours, 6 to 8 hours of danay sila. Nagapangita pa ang kapulisan sang dugang nga CCTV footages nga makapabakod sa pahayag sang nobyo sang biktima kag agud matumod ang sospek sa krimen. Opo, Karinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.